komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Action Radio Philippine Standard Time, 1:36. Mayong hapon na naman sa iton mga palangga ng mga tagpalamati, magalumon maulanon, kag hindi na mabinagyuhon nga panahon para sa aton. Mayong hapon lang dira sa inyo. Ang aton man pagpangamusta. Nagasiling si Tita Wilma nga hindi na mabinagyuhon ton pasalamat kita nga wala na kita diri sa Dakban sa Bacolod ka probinsya sang Negros Occidental sang tropical cyclone wind signal number. Pasalamat kita, magalumon lang aton kalangitan, tupa ang mga pag-ulan-ulan, pero hibaluon nato ng update karon dugay-dugay. Halin sa Weather Bureau nato ng pag-asa. Kamusta ang inyo mga Sabado dira? Nakapanglaba mo ginitay pamangkot ko diretso. Nakapanglabay na kamo bisan magulugal kag maulano na gaton panahon. Kinanglan gid Tita Wilma kay di pagkalunes siya may trabaho kami. Okay, go. Pero kung tanawin nato na gaton sa ni Christmas countdown, pila na lang tawi man. Ay 6 days na lang. Ba mga kabataan, gaisip sa ila kamot. Ginalantaw ang mga medyas nga ila ginapakabit sa puwertahan sa ila kwarto ni sa may bintana namot ko ana. Pero sa mga nanay nga nagahambal sa ila kabataan sina tumana ninyong inyong promisa na kung ano lang na mabutan nyo, happy naman na sila, no? But anyway, 6 days more to go before Christmas Day and 13 days before New Year, January 1, 2021. So sa karon nga Sabado, medyo matulutonghay, medyo makayuhong mga tundera mga elders o nga aton mga senior citizen ang ara sa iya sa puluyan kay nga upod na naman ang bilog nga pamilya. Magluwas lamang sa mga nagatrabaho naton nga mga kauturan sa adlaw nga Sabado. May ara iya nga Lunes hasta Biyernes lang ang sa mga opisina nagatrabaho kag sa mga ahensya sang gobyerno. Pero pagka Sabado nagailob na nay, Sabado kag Domingo, na. Okay, tapuson ang tanan nga mga hilimuson kay tibuas bonding moment nga matawhay upod ang bugosman nga pamilya. Pero sa gihapon hindi gid madula ang pahinumdom ni Tita Wilma ang aton mga health protocols, ha. Basi magplano naman kamo dira nga magwa kun pwede kag mapaiway man lang naton, hindi na lang anay. Kun hindi gid malikawan nga kinahanglan gid magwa, gwa lang kamo sa inyo balay kag kun malapad-lapad ang inyo dira og saran or lagwerta, pwede basta wala lang ulan. O kung ba hindi gani may handong dira o may ato, pwede. Butang ito bilang lamisan, yung bisan plastic lang nga lamesa butang sagwa. Kag sa tiun sang pagpanyaga, sa tiun sang pamahaw sa hapon, bisan pagani sa gabi. Ilabi na kung may igpat-igpat kamo dira sagwa. Kanami sang pagpanyapon. Kanami sang pagpanyapon, bisan magsugba-sugba lang kamo dira isda o kon. Ano man, ma-barbecue o kun inabalang iya sa mga manok bala nga nagauso sa karon na inang mga ano panawag na nila na nakadlaw ko na kami ara na pinrito mo, no? Inang intestines bala sang manok, mayroong batikulon at ay sang manok na ibang dugo sang manok na namit ginilakaw. Anyway, ang pagka-enjoy, pagpangalipay, banding-banding sintag sa kapamilya, hindi na bayaran sang kwarta, bisan sa gamay lang gid. Suba-suba tinapay, pares-pares na sa pagpamahaw sa sining hapon, pero nami
something hot, di ba? Nami medyo mainit-init, ilabi na sa iton mga young ones, namian gina sila yan. Ang importante lang, nami aton pag sinalayo sa sulod sang balay, enjoy ang tagsa-tagsa sa pihak sining, ginapangatubang naton sa karon nga pandemic, kag padayon man kita sa pagtan-aw sa aton mga palabuton nga mga helikoton, ma? Pang Noche Buena ninyo. Para naman si Tawe, Pang Noche Buena ninyo kag medianoche, di ba? Sa December 24 sa gabi, of course, December 25, kag sa New Year mismo, midnight, sa December 30. December 30, kag, 31 ang December Tawe. No, December 31 kag New Year, di ba? Sige-sige lang kita. Bisan gamay lang na sa luwan tayo, okay na naiya, happy na ta naiya, anak. Planuhan nyo sa Mayo para mangin matawhay. Kaga mga hilimuson, mga naandan tabala, tradisyon kag namuklatan na gini sa mga Pinay, mga Filipinos. Pagkatapos gini isang Pasko or within pa or before pa, ang tanan na plano na kinahanglan maka-general cleaning. Kita sa iton panimalay, tanan-tanan limpyuhon, pati ang mga beddings ninyo, tanan sa mga kwartong kahilit-hilitan. At pwede, kiti ini nga Sabado kag Domingo, next Saturdays and Sundays, di ba? Pila na lang amat-amat para nga hindi mabugat kag hindi makapoy masyado. Kay gusto na iyan nila, may ara na iyan mo nga naandan. Nga gusto nila antes magbulag ang tuig, limpyo ang tanan, mahipid ang tanan, wala man pati mga lalabahan kompleto-kompleto. Platan tanan sa mga nanay ta, na? Kag hindi man madula, bisa man siya, paboy, mo man na, gyapon, Pero galing, ining daw na andan ta na balang helimoni, labi na sa mga Iloisang Puluyan, go with the flow, na? Himuon talaga makapayo para sa ito. Alauna, 43 Action Radio Philippine Standard Time. Petsa Jessie 9 na karon nga adlaw, di ba Tito Wilma? Disyembre Jessie 9 tuig 2020. Nagsugod ang Misa di Gallo Aguinaldo Disyembre Jessie 6. Kamusta man ka mo? Kamusta man ka mo? Ikaapat na linga adlaw mo, di ba? 16, 17, 18, 19. Sakto Tita Wilma. Kamusta ikaapat nga adlaw sang pag-aginaldo ni? May powers pa? Yes, my powers pa, Tita Wilma. Sige lang. Okay, Tita We, dali gid lang kay ihatag neton sa inyo ang eton sa ni update from Pag-asa. Sa dalagan man sang aton panahon, suno sa Pag-asa abaw kay tungod nga nagkanay-kanay na sa kinakalandfall na siya naman, di ba? Pero nagapabili ng puwersa ng Tropical Depression Vicky. Samtang nagahulag siya pakadto iya sa northern central portion of Palawan o kung aminhan kag sa central nga bahin sang Palawan. Kag base man sa severe bulletin sang severe weather bulletin sang Pag-asa, kay tapusan nga nasiplatan si Vicky sa kalayuon nga 220 kilometro sidlangan, nabagat na nasidlangan sang Puerto Princesa City sa may Palawan, kaina alas 10 sang aga. Ang ni Vicky ang puwersa sang hangin nga nagalabot sa 45 km per hora malapit sa sentro, kag may pagmadlos naman nga nagalabot sa 55 km per hora. Nagahulag siya sa direksyon panakatundan sa kada sigon nga 20 km per hora. Kag bangod man sina, nabatak ang tropical cyclone wind signal number 1 sa mga masunod, northern kag central o kon aminhan kag central nga bahin sang Palawan, ginalakipan ina sang Araceli, Dumaran, Taytay, El Nido, San Vicente, Rojas, Puerto Princesa City, sa Aborlan, sa Nara, sa Quezon, sa Sofronio, Española, kalakip na ang Kalamian. Kalamian, Coyo, Cagayancillo, kag Calayan Islands. Kagin kakas naman ang storm signal sa pila ka mga probinsya. Kalakip na kita dada, Negros Occidental kag Oriental. So sa Pag-asa, may posibilidad nga mag-landfall paliwat ang bagyo sa nasakupan sang
Aminhan kag sentral nga bahin sang Palawan karon sa gabi. Kag ginapaabot nga man nga magapabilin bilang tropical depression sa gihapon, no? Ang bagyo nga sa Vicky. Samtang iya ginausoy kag iya hindi man da ka wala gid man sa so far sa manahalitan mo, no? Samtang iya ginausoy ang Philippine Archipelago. Pero sa tion nga makalabot na siya sa West Philippine Sea, may posibilidad nga magabaskog siya, kay magahigop naman siya sa puwersa, kag mangin isa ka tropical storm. Kag sino pa sa Weather Bureau, magagwa sa teritoryo sang pungsod si Vicky buwas Domingo, na Domingo sang hapon o kon Domingo sang gabi, mabuwas sa hapon o kun sa gabi. Kag yes, magluwas man sina Tita Wilma diri sa aton iya sa Negros Occidental sa kainaman nga weather bulletin alas 10 kay wala na kitay napaidalom sa storm signal number 1. Mga ara na lang nga daw mabulubaskog ang dapyas ng hangin sa kalangitan kay tianggal bala kita nyo tanglaan nyo ng kalangitan nyo. Kag pasalamat man kita kay nga may biyahe na. May biyahe ang pagtabok nyo sa dagat na balaho na pakadto sa Iloilo Bacolod na ginapahanugutan na inasang Philippine Coast Guard Negros Occidental. May biyahe na. So, sa mga na-stranded, o kung wala na dahil ng ila sinibiyahe, yes, okay na, so go na. Kag magluwasin na Tita Wilma, ang atong temperatura, tinamigin man temperature na kayo matulutog no, do kanami lang no, hinayin tama kainit, kaya kung tama kainit po, kasi lalakit man ang ulo, na 24 to 28 degrees Celsius, ang atong sininabatyagan. Kag, ang adlaw nagbutlak, alas 5:59 na, kainas ang aga. Kag magatunod man siya, timprano pa karon alas 5:30 sang hapon. So, yun nga sa ni weather update nga gindulong man sa inyo. Kag sa dugang pagid naton nga mga informasyon sa siniya nga hapon, madumduman ninyo itong inahatag ni Tita Wilma nga naghambal nga hindi pwede ka pangaruling, di ba? Hindi pwede ka Christmas party, mga mass gather, mga party dito, mga reunions. Ang ano pagid ang pag-video, okay, hindi pagid pwede. Bisang iban okay lang. Pero pati na sa simbahan, ang mga choir na hindi man sila pwede. Kaya hindi safe ang mga choir sa mga simbahan. Sa ining ginaduso ni nga pagdumili sa pagkanta sa nga DOH or Department of Health sa karon nga panahon sang Pasko kag bagong tuig para suno iya sa DOH mapunggan ang mas pagid nga paglaptas sang COVID-19. Amoy naging pabutyag sang Health Undersecretary nga si Maria Rosario Vergere. Sa linya, hindi lang nakalimita sa mga karaoke o video o kung ano man nga mga pagkanta-kanta dira ang pagdumili no sa mga choir, sa mga video kag karaoke sa mga pampubliko nga lugar. Kaya nga sakop man dira sambal ni Vergere, sakop man dira sa ilagi na dumili ang mga choir bangod man sa paandam sang talsik sang droplets bala sang laway sa mga tupad mo na o kung sa sinuman nga malapit sa ila sa tiyon sila magkanta. No? Ang hambal ni Vergere sa online forum sila niya may ara ebidensya nga kung once gani nga magkanta kita, mas madamo sang viral particles nga nagagwa sa itong lawas kung kita ang may masakit. Ti para wala na lang anay, kag hindi makalaton, kag hindi maglapta, ilabi na ining coronavirus, waay lang anay. So ginadumili ina, bawa ada masubo-subo man naman. Galing te wala ta choice, di ba?
Samtang sa piyak naman nga bahin ang natungod na mala sa face-to-face classes, kabadugid ko, nadumduman ko bi kay may mga ginikanan, kita nga nag-react sinimo, di ba? Pagwa gini sang balita nga ini kadamo niya sang mga nag-react nga mga ginikanan, may ara pa gid nga mga teachers, di ba? Kay ari lang ho ang aton sini grupo sang mga manunudlo. Learning ACT, Alliance of Concerned Teachers. Paagi sa kay ACT Teachers Representative Franz Castro na ginapapreparar niya mo ni siya assistant minority leader mo kay ACT Teachers Representative. Ginapahanda nila ang Department of Education o kung DepEd sang ano tawe, sang klaro nga pulisa ka guidelines para sa pilot implementation sang limited face-to-face classes. Umpisa January 2021 sa mga low COVID risk area na sa mga jutay lang to bala kaso nga mga lugar na tihambal ni Castro, importante nga preparahan ang pagbalik sa face-to-face classes para nga malikawan man ang pag-angkon sang COVID-19 outbreak na dapat suno sa iya nga i-considerar gid na kag kinahanglan magbalay gid kag ibutang gid na nga ilagid tagaan igtalupangod sa ila sining idihon nga pulisa ka guidelines nga may ara gid ya shortage sa mga pasilidad kag mga teachers pati man kun kinahanglan gid bala ang mas malawig nga oras kag adlaw sang klase. Kag tungod suno sa ila, voluntaryo man sa bahin sa mga estudyante kag ginikanan ang pabalik sa face-to-face classes hambal ni Castro, kinanglan klaruhon gid sang DepEd kon bala ini mangin voluntaryo man para sa mga teachers kag school personnel. Kay importante man suno sa iya nga siguruhon gid nga may free medical check-up, may health screening, kag mass testing, kag may ikasarang ang kada eskwelahan sa tion sang health emergencies na. Teka kadungan man sina, ara pagid nagapanawagan man ang kongresista sa gilayon nga pag-approve sa iya ginsumiter iya nga House Bill number 227 nga naga-regulate sa class size kada kuon sang mga estudyante sulod sang klase bisan wala pa sang COVID-19 pandemic. Kay man para sa kay Castro importante ang papel sang pag-angkon sang standard class size para masiguro ang access sa mga estudyante sa kalidad sang edukasyon. Pero pamangkot ko gid lang kag concern ko man sa itong sini mga ginikanan kung kamo ginikanan isugal nyo ang safety sang inyo kabataan nan. Amo na kay do kabudlay pagid bala ilabi na subong nga naga-worry tungod ang mga tawo nagaguluwa na sa ilang mga balay, may mga lugar nga daw hindi na iya masaway kag dawala na iya sa wala na sila ya pakialam, may mga bamatian kapag ani nga oy naman COVID na no. Notice nyo, ilabi na sa mga merkado, nan. COVID, wala na COVID. Amo pa na pala mga term nga ginagamit, no? Wala na COVID. Yeah. Tiyan mo ng iban, wala sila nagakabalaka. Wala na gani nagasuksok face mask. Kanya, waay na iyan, ha? Mga anak ang hambal ang gani, Tita Wilma. San o pa ikaw maghulag kun ara or isa sa imo pamilya ang mangin biktima? Ay, hindi taman na paghulaton. Kung pwede pala nga, ilikaw na to ng aton mga palangga sa kabuhi, ilikaw na to. Kaya mo pa sinisubong ang kapurauton or kapigaduhon tungod sang malawig nga tiyempo nga aton pagsakripisyo tungod sining COVID-19 nga ini. Dugangan ta pagid ang pag-antos ta, gani kinanglan, sigihon ta na lang anay, hasta nga matapos kung pwede pa lang, di ba? Oh, mga anak. Alauna 55 Action Radio Philippine Standard Time. Sa ito na rin mga late tuners, ha? Ada sa Tita Wilma of the night kita sa This Is My Life. Tubtub teknal stress sa sininga hapon sa inyo dara mga
radio sa inyo mga liliswan. Ara kita sa 684 kilohertz. Kag sa mga nag-upload man sa aton sa FB Live, of course, basta may Facebook account ikaw, updanay kita sa Facebook page sang Action Radio. Search nyo lang, Action Radio Bacolod. Yeah, kita nyo da, click nyo lang ang live. Updanay man kita tubtubtak na alas 3. Kag pwede ninyo dira ma-scroll ang mga updated reports diri sa Action Radio. Humalin kay na sang kagahon hasta pa na karon sa gabi na pagkatapos ang kumpleto nga mga natipon nga mga balita sang news center sang Action Radio Bacolod, ara makit-an ninyo kag mabasahan man sa amon sini website. So pwede man kita maka log in sa website sang Action Radio Bacolod pagi sa pag-login tawi no sa www.actionradiobacolod.com.ph. May radyo man da, pwede man talaga updanay. Click nyo lang, di ba? Oo, kag-ara pag-gid sa YouTube. Search nyo lang ang Action Radio Bacolod. Pero para naman sa inyo sa mga greetings, yes, sa inyo mga greetings sa aton mga kauturan dira nga nagupod sa aton sa FB Live, sa aton dira chat room, pwede ka muda magkatype sa inyo mga greetings. Inyo man nga mga opinion o kung ano man gusto ninyo ipalabot kag i-share. Yes, pwede ninyo dira na ma-type kag i-send kay mabasahan ina-account ni Tita Wilma. Sa mga radio naman, kung may cellphone ka mo, inyo greetings, ada sa yung text hotline, pwede ninyo ma-type kag ipadala dira sa 0963, amo na itong text hotline subong, 0963-757-0874. Again, atong text hotline 0963-757-0874. Okay? Aha. Tita Wilma, sa mga nagkakinahanglan naton nga mga kauturan sa mga preska kag mga matahom naman nga mga bulak para Hi and hello sa aton dara FB Live. Thank you gid sa inyo. Mayong hapon lang dara. Kaada si Ma'am Cody Vida, mayong hapon lang. Mayong hapon sa imo, ma'am. Good morning gali dira sa imo, no? Good morning dira sa imo watching from Kuwait. Syempre diri sa amon sa Bacolod, good afternoon na, di ba? Kag kay Ma'am Elchorita Ferrer, salamat man sa imo. Good afternoon. Tits Wilma, mayong hapon sa imo upod naman sa liwat sa isa ka panibag-o nga paglaom sang kabuhi. Amo na iya, i-inspired mo ang iban paginaton nga mga palangga nga nagapod sa internet online, ha? Alex Montesa, advance Merry Christmas. Okay, Miss Heaven, salamat gid kag mayong hapon sa imo. Kag Nelia Lugarto, mayong hapon sa ako nga idol ay salamat gid, ma'am. Salamat gid sa suporta mayong hapon man. Raymar Beranyo Lingoste, good PM, Tita Wilma Panyaga, tata, baw, salamat gid. Ano sudan mo da? Okay, last mo nga timo kay tawe. Mayong hapon, Ma'am Wilma, kamusta lang sa tanan nga mga OTTG member. Halong lang sa pagbiyay. Stay safe lang sa tanan. Bawi lang ko next year. Wow. Kay Roy Bravo.
Sir, thank you so much gid sa imo, no? Sa iton sa ni mga motorista, na mga drivers, ilabi na sa mga taxi drivers nga miyembro sa OTTG group, mayong hapon sa inyo, halong-halong lang sa pagbiyahe. Patamyaw ako na lang Tita We, ang abya naton nga gaupod sa programa mo kada hapon, Guillermo Gimo Clarito sang Malalusan Barangay 30. Madamo gid nga balangaw diin sa imo guro nga message damo balangaw sagwa may balangaw. Okay, Alex Montesa, salamat gid. Hello, Tito Damyaw ko lang akong pamilya Locsin sa Barangay 10. Kamusta lang kamo dira sa Barangay 10? Ninita kag tuting Locsin kag ang mga trolls na gapaligo subong sa may mini pools. Mabuhay, hambal ni Rodney Bon Locsin. Watching FB Live kami diri sa may Palmas del Mar Subdivision. Jenny Muhilio Galabasa, salamat and good afternoon man. Inday Giselle Franco dira sa Mao Public Market mayong hapon. Dira man kay Erwin Gonzalez sa inyo dira no? Abog sunod danay sila tuod no? Erwin Gonzalez pamati lang kami di sa Mao. Okay. Tita Wilma, good PM. Please greet Lucas and family sang Masville, Barangay Cubay, La Castellana. Salamat. Salamat man sa inyo. Dami Lucasan. Richard Sinosa, watching here at Manila. Salamat man. Good PM tawi. Ay, samtang gapang labaari, ginawashing para buwas sentensyahan sila ipakabit sa halayan. Pero syempre, titawi, hindi gid ikaw malipatan sa tupad ko. Imugid programa, This is My Life. Okay. Keep safe, titawi, and God bless you always. About touch man si tawi. Virgie Alpinde, salamat Pakigwit Wilma kay Keith Luel Pabalan, Stella May, Ayalin, Hersa Balino, and Kenneth Ray Alejo. Thanks, Tito Wilma. God bless. Advance Merry Christmas. Edward Auxiliada or Auxiliada. Mayong hapon. Shout out sa mother ko kay Erlinda Buenvenida nga nagapamati permi sa imo sa radio. Advance Merry Christmas. God bless and more power sa program mo from Chona Buenvenida Cantanilla. Erlinda Buenvenida, salamat man sa imo. Inday Blaza mayong hapon ha. Salamat gid kay Martin Aliling. Tita We, monitor lang kami di tangob. God bless tawe. Salamat Inday Annabel Garcia. Araman si Inday Lani Heromiano. Dira sa may tapas. Kapi salamat gid ma'am. Thank you kid. I think you gid sir. Okay kid. No problem. Paamo ka na bala. Relax lang kamo da. Balikan ta lang kamo dugay-dugay. Ha?
Third time, dali gid lang antes man ang aton ma-share sa inyo sa sining hapon, ha? Kahit ti subong Sabado, si tawe, way gaba, hindi tayo magbasa problema or whatever nga nagkataw sa aton kabuhi, kundi pila man ka mga informasyon ang ma-share naton sa inyo na hanungod man sa aton mga pagsinalayo sa aton kabuhi nga makabulig man bala sa aton bisan paano. Ay, ilabi na sa karon iya nga panahon sang Pasko. May the calendar keep ringing. Happy holiday. Ang atong tupiko iya karon nga hapon ti kon paano kita makaangkon sang indi gin masiling tama kagarbo nga Paskwa na dugi-dugi hatag ko na pero manamyaw ko bala na itawe. Ang saari sa itong text hotline. Good PM tawi always need kami diga monitor sa Agisan Himamaylan. Tamyaw ko lang ba nako Badoy Rojo kag mga bata namon si Mike RB kag QC. Thanks to 069 0609 insakto tawe 0607 guro. Tita Wilma Dugay na to ang amon entry sang asawa ko pag sugod gid pro asta subong wala guro to tsansa hasta matapos ang promo. Ginpakadlaw man ko 48.98. Ginaokay ni namo na ngamon crystal ball magbunot na galing wala ta subong schedule sa atong sa ni programa. Pero sa iba na ito nga mga public affairs program, sa iba na ito nga mga programa, ginaukay, ginaanti siya ba, kay wala man na ginapili. Kung maswerte, abi mo, kung maswerte ikaw, kag para sa imo, para gina sa imo. Na? Wait lang ka ba si mangin happy man ang Christmas mo. Thank you, kid. Tito happy birthday kay Pamela Harabelo, ang kapanamyaw, iya magulang si Rita Doromal. Halin kay 7521. So again, Pamela Harabelo, happy birthday. Mayong hapon man kay si Alma ni Gali sang Sipalay. Pakigwit sa akong family Rafal dito sa Victoria sa ilan ni Mama Amparo, kag Wilma Cynthia Fredo, sakto na, Turitoy kag Rosalie. 3958, salamat gid. Always gid kami diga monitor sa Agisan ni Mamaylan. Tamyaw ko lang ba na ko? Yes, Badoy Rojo kag mga ay tapos ko na nabasa ko na. At tawe mayong hapon. Okay, tamyaw ko lang si mama ko Gemma Rigala kag Papa Jason Rigala gahimos nga maglakat. Nya gatatawi salamat gid. 5751. Okay, balikan lang na karon ni Tita Wilma. Happy holidays to you. Kadto kita sa aton topiko alas 2:10 na Tita Wilma ay ho. Hindi kay ari bala sa aton sitwasyon subong nga pandemic. Damo sa aton sang naapektuhan, di ba? Damo sang aton naapektuhan, negosyo man, ano man ang trabaho mo, ano man ang sitwasyon sang imo kabuhi, manggaranon ka man, pigado ka man, whatever, ano man, no? Apektado kita tanan. Tungod sang epekto sang pandemic nga ini, sang pandemya nga ini, sang COVID-19 nga ini. Pero sa pihak sina, sa realidad lang, kadamo sa gihapon sang hilig iya maglagas sa mga bagay nga makahatag kalipay sa ilang mga palangga sa karon nga holiday season. Tiari mas suggestion lang ini, no? Basi pa man lang makasiling kita, makakinot kita, makapahagan-hagan kita sa aton kapiuton, kay ti kadamo man balasang paagi nga pwede naton mapabatsyag sa ila ang ginatawag Paskwa, di ba? Dami mga pamaagi. Tisang ng mga nagliligan nga tuig okay patuya kay ti tanan do kaabunan siya ti subong do kapigado kyan. Yan intsendihan lang, no? Damo man pamaagi na mga regalo hindi lang siling makatag ta regalo sa material nga bagay, di ba? Kadamo sang pamaagi na bisan hindi man dako o gamay ang aton regalo nga mahatag o kon mabaton. Pero bisan sa hindi material nga bagay, pwede naton mapabatsyag ang kadalom sang kahulugan sang Paskwa. Amo inang pinaka-importante. Kag sa nakita bala naton isa sa pinakamaayo nga pamaagi na Tita Wilma, isa sa pinakamaayo nga pamaagi para nga mabuhin-buhinan
ang ang aton bala materialistic sa impluwensya sa panahon sang holidays. Kinanglan buhin-buhinan tanang listahan da nga ginaimo mo kada tuig. Ang listahan sang imo mga regalo, buhin-buhinan mo ina, ha? Makita mo sa mga anay na hatagan mo nga ay pwede nga hindi ko na sila anay matagaan subong na. Kaintindi na sila na. Para yun ba lang mas importante na sa ila na matamyaw mo sila. Kay makita ka lang nila, kag mag-greet ka man nila, malipay man na sila nga, ay wayaman kung gani malipatan bisan paano na. Kag hindi man pwede, isa pag isa man nakita naton subong, hindi naman pwede nga makaululupod iya ang tanan-tanan nga miyembro sang pamilya. Nga kun ato ikaw sa Silay, ato ikaw sa Victorias, ang iban ato sa may kabangkalan kinanglan, huli, kamudi sa Bacolod kay matipon, kita kay daw amulay ng tiyempo. Amo na yung panahon sa mga family reunion, di ba? So, ang bilog ng pamilya hindi makaopdanay. Ang mga friends mo, okay. Sa mga friends mo naman may ara, ginaya nga siling, ay, gather ta, party ta. Hindi na pwede subong. Or let's say, ang mga reunion, alumni homecoming kay sama-sami, amuni nga panahon sa holidays na gatipon. Di ba? So, subong ang himuon, menos gastos, mga muna. Ara na lang, mag-holiday greetings online na lang abi kita kag mag-chat. Pwede na ina. Kay nga, may pandemic pa. Ara pa si COVID, lagaw-lagaw. Baw, naga-enjoy sila iya. Isa pa gid, pwede man kita makahatag regalo from the heart. Ilabi na sa mga ara iya sa imo sini wish list kay makabuligid ina, di ba? Makabulig ina. Kaga magluwas pagidera Tita Wilma. Himo ka homemade gifts para sa gusto mo regaluhan, pwede man. Ang uso subong pagkaon kabisan sa online makita mo pagkaon mo, di ba? O pwede ka da kaluto something, ibutang mo da sa mga plastic canister nga ina, may ara nga different shapes, di ba? May rectangle, may square, may ara man nga round na. Kagbutangan mo lang gamay nga accent nga maka-represent iya kag ila makita nga regalo ina. Pwede na, no? Butangan mo bala ribbons, ang color nga naga-represent sang ribbons sa asang Christmas ha. O pwede gold, red and gold or green and red na, di ba? Pwede na. Or combination nila sa mga Christmas color, may silver, di ba? May silver, may red, may green, may gold. Pwede na ina siya. Gamay lang, pero makasiling ka lang, ay nadumduman niya ko, bisan sa simple lang nga paagi, di ba? Bisan sa gamay-gamay lang nga regalo. Kay ti hindi naman ni subong sa pamahal-mahal sa padako-dako sang regalo, kundi ang imo nga pagkamadindumdumon, ang imo nga pagkabalakas sa imo isig ka pareho kay sa mga palangga mo sa kabuki. Damo sa mga ideas nga mahimo ikaw, na? Halin, let's say, abi sa online search. Hindi gani sa mga magazines, sa mga books, kung mahilig ka magbasa. Pili ka lang sa pwede mo nga irigalo nga santo sa libel man sang imo ikasarang. Kag i-enjoy mo ina, no? I-enjoy mo ina basi man sa karon nga aktibidad nga bisan sa gamay lang gid nga bagay nga mga ara dira nga pwede mo ihimo kag mahimo mo nga regalo. Basta malipayon ka, okay na na ina. Kulo pa ma-share ka man sa mga matahong nga lugar. Pwede man nga ikaw lang or upod mo man pamilya mo sa mga safe nga lugar. Kadto ka mo da kundi inabing lugar nga malapad, may mga kakahuyan na safe ka mo dira, pwede upod mo imo pamilya. Dira lang ka mo enjoy. Pero ang pamilya nga updon mo, hindi pamilya mo nga naghalin sa nagkalain-lain nga mga barangay or lain-lain nga mga banwa or syudad or basta diri sa probinsya, hindi lang anay. Dugay nga sakripisyo na importante na. Ay po, pwede ka man nga garon mo lang na sila ugwa tadi mga pita di diri na lang taanay. I-enjoy nyo lang din ang atmosphere na kag ara pag idang isa imbis nga dalon mong pamilya mo
sa pag-shopping, kay ti amo niyang tion sa makabig naton shopping adventure mo. Tawan niyo ba mga malls, ang mga commercial establishment ay sa pagkadamo sang tawo na. Why not abi nga kung mag-shopping valor ka mo? Dira na lang sa inyo lugar, pwede man, di ba? Pwede sa inyo lugar ay paano bitawe? Ano bala? Pwede ninyo ma-share ang panahon sang Pasko sa inyo palibot. Di ko nara kami sa lugar nga dalag ko ang mga balay. Let's say sa mga dalag ko kamo mga subdivisions, hindi ka mo kakita kabataan, hindi ka mo kakita tao, laka lang. Kaya makitaan nyo lang mga salakyan nga nagalalabay. Pero sa mga lugar nga pareho sa among lugar nga paggawa mo pa lang, damo ka makita nga mga kabataan, damo ka sa makita nga nagalabay nga nagadali-dali pa, bakal sang ilang mga kalanon, nami na siya, luto ka something, butang mo da sa guwa sang inyo balay, hindi man sila nga para magdi naguso sila, no? Or fruits man, ipanghatag mo sa mga kabataan, ay happy na sila. Di gani, luto ka da, lugaw ka da, bala. Lugaw, parisan mo tinapay. Panaugon mo mga kabataan, pag-apon, kuha ka mo to suludlan, pero kinahanglan, mag-face mask ka mo, face shield ka mo, kag laka-laka gid ang hindi magpati, hindi pagaan. Isa ina kapag paambit kag pagpabatsyag ninyo sa Espiritu sang Pasko sa aton mga kabataan kag sa aton isig katawo. Pwede na iya sa masarangan lang naton. Kung hindi ta kasarang gid sang kun ano lang nga magsiling nga mamutos gid ta regalo subong kabalota kung ano ang aton gina-experience tanan-tanan puwerte kapigado sa karon tungod sang tunto nga ini nga COVID nga ini. Ano epekto sa tanan-tanan, di ba? Okay, nami na siya kag magluwas pagid no sa kung hindi ta na bala mahimo subong mga inadlaw sa adlaw sang Pasko or bagong tuig. Bisan mag 25 na lang, sa 25, 24 and 25. Planuhan nyo na bala o pwede nyo mga kabataan. Ang mga kabataan mo lang sa likod. Of course, may ara man sa nagatuman man sa health protocols. Nga ila man bala maintindihan kung anong buot silingon sila nga ginahimo ninyo para sa mga pareho nila nga kabataan kag sa ila isig katawo. Pwede gid ina. Nga ara lang mapabatsyag sa aton isig kapareho kung ano ang matudtuod nga kahulugan sang Pasko. Ilabi na sa aton pamilya. Nga hindi lamang material ang makahatag kalipay sa tanan. Pero tawi ang mga kabataan niya, na gani, tig-agad. Bisan gamay lang gani sa mga kabataan kung may hatag kita, ma-share kita. Ate ko ay kabudlay na mag-shopping, kung may ara kada 1,000, paguto katuay, kaga para panghatag sa kabataan, pamutson mo pa, hindi na makabayad kung matalupangdan ka ni COVID kag magtapik sa imo kag wala ka kabalo kag kun batsyagon mo hindi na siya kabayan. Pero kung iluto mo sang pagkaon kag iserbi mo sa mga kabataan dera sa imo palibot malipay pa mga kabataan. Pero hinay-hinay lang nan. Alas 2:21 Action Radio Philippine Standard Time. Amo na yung share ko sa inyo kay next ano na pagka-Lunes, Martes, Miyerkules, Pasko na pagka-Webes na. Planuhon ta ko na nuya na simple lang. Ang bisan dulce sila na pamahatag sa mga bata. Okay na sila na. Ara si tawe na. Lipay na yung mga bata. Okay na. Sa nabala ni Tita Wilma, gamay nga bagay nga mahatag mo with all your heart sa imo isig kapareho sa imo pamilya, hindi mabayaran sang kwarta. Hindi ta na madala kung di man ta magkadto nga bahin sang kalibutan. Sa kalibutan. Kung madula ta di sa kalibutan, hindi ta na madala iya. Ipaambit sa iban kay malipay sila. Pasalamatan kagid sang gato. Alas 2:22 Action Radio Philippine Standard Time. Araing pasalamatan ta ang Panyawan Liniment Oil nga produkto sang Said Marketing.
Pagkatapos man sa pila ka mga importante naton nga mga pahibalo. Hello, Aloja or Aloha Malik. Good PM to wetamyo ko lang Nelson, silaya dira sa Villa Lourdes, Pahanukoy. Gapamatigid sa imo program. Salamat gid Aloha. Good afternoon lang dira sa inyo. Kay Glenn Gatungay or Gatunggay, watching live through Facebook down here sa Kalumpang Bukana, Ilog. Salamat kay maayo na ang tiempo diri sa may bye-bye. Merry Christmas Action Radio Bacolod. Likewise, sir. Thank you, Ged. City Napalis Magwad, mayong hapon Action Wheel. Kag sa nagasubaybay sang Action Radio. God bless sa tanan. Baw salamat, Ged. Nemelin Abuda Muhilio. Hello, good PM tita. Ask lang ko tani about sa biyay from Bacolod to Candoni kung pwede lang makapuli. Wala bala sa mga papers nga kinahanglanon. Ang Candoni daw ay man problema. Na? So far. Pero para makasiguro ka, kinanglan may travel authority kagada. Importante lang da. Na? Kag, yes, kay Frank Navisaga mayong hapon. Anong Frank? Good afternoon. Merry Christmas sa imo. Yatawe, Merry Christmas. Good afternoon. Yes, mayong hapon and Merry Christmas man sa imo nung Frank. Kag sa imo bugos nga pamilya. Na? Kay Luis Minda Bunhibod. Tita Wilma watching through FB. Stay safe always. God bless you. Yes, sa imo man, mama. Miguel Nambong, good PM, Tito. Advance Merry Christmas. Mati lang diri sa Kabug. Liling Enrile, salamat man ha. Yes, mayong hapon man dira sa imo. Okay. Kag, kay Inday Wilma Cabarles, relax ka lang na bala Inday Wilma. O, nag-audyakan kagid. So, enjoy lang dira, ha? Kay Ari lang di si Tito. Lingawon yaman ka na gyapon bisan paano. Glenn Gatunggay, yes, okay. Salamat gid sa imo. Kay Miss Margie Haniva, nga nagaupod sa itong live sa sining hapon. Miss Margie Haniva, Merry Christmas sa imo kag sa bugos man nga pamilya. Salamat gid sa imo. Kag mayong hapon man. Mayong hapon dira sa Arika. Paamo ka na bala. Kay Gay Harry Loxin Talaban, kay Keith Luel Pabalan, kay Jo Nard Flores Alfanta. Sherilyn Oro Javier, good afternoon. Kay Chona Buenavenida Cantanilla. Lilibeth Nina, hi, good afternoon. Edward Auxiliada, kay Randy Dermos or Dimos. Richard Sinyosa, kay Sonia De La Torre Delgado, good afternoon. Rosemary Nolido Vicencio. Vicencio, Tita Web. Michelle Sanico mayong hapon man, kay Alma Gravante Sabater, kay Doña Gracia Rolga. Jerry Muhilio Galabasa, salamat. Yes, good afternoon manda. Kay Jimmy Banguero, salamat man. Kay Janelen Len Gidya Huerva. Miguel Nambung, kay Martin Gonzalez, kay Ernie Odasco Lidas, kay Greg Hipiala. Balikan ko lang na karon naman akon my time. Ha? Salamat, kid.
Tita Wilma? Kagad, kay Liling Enrile, mayong hapon Tita Wilma, advance Merry Christmas, mati lang diri sa Kabug. Miguel Nambong, salamat gid. Kag sa mga taga-barangay Kabug dira, salamat gid. Hello, Inday, maayong hapon ba? Kung gina-Inday, gani, madumduman ko gina ako na amay. Inday, yes, tatay. Okay. Philip Ken Alonzo Gay, Tutu Ken, good afternoon. Merry Christmas sa imo. Kag sa bugos mo man nga pamilya. Salamat sa pagupod kay Tita We karon nga hapon. Kag kay Sir Ulysses Avelino, thank you so much, sir. Okay. Kadto kita di ay sa aton ihatag sa inyo nga informasyon sa sining hapon. FYI kita for your information. Sino gakaon sa inyo katumbal? Abaw ato gidang kilala ko ay puwerte kung magkaon katumbal. Kada kaon niya na may katumbal gid, no? Ang iba na hadlok kay ti makahang na. Mo na mangkot lang ko lang sa hilig ka bala magkaon sang makahang nga pagkaon, especially ang katumbal na may mga benepisyo man ni siya gali sa itong sinilawas so, Tita Wilma. That's why nga gusto ko ini i-share sa inyo mga palangga na ito nga mga tagpalamati. Kabalo bala ka mo kung anong ginaangkon nga chemical sa katumbal na. Muna siya, may ara na sa gali capsaicin. Inang capsaicin nga ina nga ara sa katumbal na isa ina siya kaklase sang chemical nga amo ang nagapakahang sa sabor sang aton mga ginakaon nga among nagahatag benepisyo sa aton lawas pareho sang ano tawe makabulig ang katumbal ang kakahang sang katumbal sa pag-away sang infeksyon sa aton lawas kung may mga infeksyon ka kaon kasing katumbal nga makabulig gid ina sa imo. Kag-ari pagid ay makabulig pagid gali para nga makalikaw ikaw sa anuman nga klase sang cancer. Ahay, kaya mo na ayhan. Kag nagapanubo pa sang cholesterol ang pagkaon sang katumbal. Kag nami pagid kay rich in vitamin C pagid ang katumbal. May manganese, may magnesium pagid para makabulig man para nga mangin maayo ang flow sang imo dugo. Ang dalagan sang imo dugo sa imo lawas. Kag ang katumbal nga makahang isa ka decongestant. Teko mga ginaubo kada katig agid sang imo ubo nga ginabarukoy ka akaon ka katumbal. Araw kag ang pabukalan or laga whatever no nga katumbal pwede mo na gamiton para nga madula ang imo ubo ara gali na madulang imo ubo kay bulong siya sa ubo bulong pa siya sa hilanat ay nano hilanat init lawas mo inom ka mainit man di ba hindi kay nga ining katumbal nga ini ang iya kakahang na makabulig ina sa imo para nga ipagwa ang plemas. Di ka madikundya, plemas mo na, tiga-tiga mo. Katilaw ka na nga ang ubo mo dry, kung mag-dry cough ka, malukab ang dugan mo mag-ubo ka, no? Tapos gahugot ng imo dugan, ho? Ara, galing, pinaka the best ang katumbal. Kay nagabulig na sa pagpagwas ang imo plemas, halin sa imo sinus cavities, halin diri, no? Pagkadto sa imo tutunlan, pagkadto sa imo dughan, kag magatawhay ang imo paginhawa. Idi wow, magatawhay ang imo paginhawa. Kag ari pagid ang tinuktok nga katumbal, ang tinuktok nga katumbal i-mix mo sa oil, pwede mo ina magamit nga imasahe, nara pagid, imasahe sa mga nagapalanakit mo nga joints. Sa imo sini nga joints imo kasukasuhan na sa imo gout, sa imo arthritis, sa imo rheuma. Basta makahanggin man namin mabatyagan mo magpalanupsop sa imo nga kaunuran kagatulanan no na batian mo na kay ba mainit siya mo. Di basta may mga amo ka na yung ginabatyagya gusto na mainit para maumpawan siya. Take note kag ang paggargle o kung pagpangalimog sang ginpabukal nga katumbal, ti makahang, makabulig na siya kung gina sore throat ikaw. Sakit imo tutunlan, nagapalamanog ang imo tutunlan, igargle mo lang sang linaga iya nga katumbal.
Uy, try ta na, be. Kaya, preparar lang preparar lang anong pinaka-the best. Kamo, be, anong pinaka-the best abi nga makakwa sang kahang gila yun sa iya nga imo mabatyagan kung may ginakaon ka karon bla. Adi pagido, pagsakit sa imong ngipon, imunto, ha? Butangan mo lang sang duga, sang katumbal. Try niya, bisa mga nagasakit sang untoy. Labi na mga kabataan, matitit, ginayatawe, ya, mawangal, ginatudo-tudo, ya. Kung magsakit ang ngipon sa mga dalagko, nang i-try nyo, no? Puga ka mo sang katumbal, kag ibutang ninyo sa unto ninyo nga nagasakit. Pero kinanglan toothbrush ka mo ay anay, limpyuhan nyo anay, di ba? Panutbrush ka mo anay, kag amo pagbutang sang duga sang katumbal. Kay makabuligid ina na. Kag isa pagid sa mga pilas nga do kadugay nga wala na ibal na nagaayo, or let's say bisan sa fresh nga pilas. Ang dahon sang katumbal, dahon sang katumbal, tuktukon ninyo, tuktukon ninyo, kag ibutang ninyo sa pilas, ihampol, na dasig siya magkuyom kag mag-ayo. Amo nang aton iya nabasahan, na gusto ko man nga i-share sa inyo. Actually, do ka nami gid siya ya. Nami gid siya sa tutuod lang. Galing, ang hindi lang gid nami. Kag daw ka budlay gid himuon, kay daw hindi tamatake ang kakahang sang mga kutitot nga katumbal. Okay lang na yung mga paitan, kay daw carry pa na, no? Ako nagay magkaon, kung magluto ko, ginautod ko lang gagmay amo na. Kagimpon, do makarry mo pang kakahang. Pero ang kutitot iya, manumduman ko na sang una, share naman sa tawi. Hindi tuod man, madumduman na ito sa CAT bala, na? Sa CAT, di ba? Sa una ko magkuha ka, mag third year to fourth year ka, di may initiation kung gusto mo mag-officer sa CAT, mag-initiation. Hindi ko ginamalipatan sa bilog ko nga kabuhi, na? Amang mo tagpulok bilog nga katumbal pakaon sa inyo blindfolded ka mo oo ginaya tutuod ko nara sa Sir Bravo ka pamatiara naman sa ikaw ha ti tuod man ginaya sir di ba ama ko gatululagay sipon mo kag luwa sa kakahang mo tutuod ba niya tutuod na sa mga naka-eksperyensya pero ano galing pinakamanami siling nila gatas para madula ang kakahang sang katumbal. For all day. Yun mabalaan, be? Ang pinakanami, gali gata. Katilaw man ko nga, ining bala gani, ito ya, inang paitan lang na gani. Nga slice ko gagmay pino, dugin tuktok balaw. Dasun dugin kay basta dugin adobo nila or butang to ni sige. Sus kahang ning bilog ko nga duwa kapalad mo. Gatsaba ko sa kakahang. Ano na to nga ointment na ginhatag, nga ginbakal, hindi makuha ang kakahang. Gali kay ang bulong ugasip sang lubit tong ginpuga kagin banyos tulugan manggali siwi. Na? Yes. Pero abi ninyo dugang sinang informasyon sang katumbal subong ang presyo sang katumbal puwerte kamahal. Mas pagid nga nagsaka ang presyo sang katumbal nga kutitot. Labi na sa Metro Manila, bisan diri sa aton kadto ka mo sa Libertad kung tagpilang kilo ay na masaka kilay niyo, 10 kilay niyo, hindi ka mo magpati. Pero abi ninyo sa price monitoring sa Department of Agriculture, nagalabot sa 900 to 950 pesos ang baligya anay sang katumbal nga kutitot. Wow. Dito sa Metro Manila, kalabot tawi gani 1,000 o 1,000 pesos per kilo. Makon nyo na, no? Sa Libertad, ang ako lang galing magpabakalan ko na gagmay man lang mo. Matagisa lang kapudyot kami ara nga inang ulo atado lang, di ba? Pero may ara iya kinilugid kapin pa inang sa bagsakan. Makita ko na sa una kay Wena ko kadto sa bagsakan. Makita mo na bog binukid-bukid gina display karami sa mga itsura pero subong kamahal. Tikon pwede malang tada katainom sang puno sang katumbal. Mapuslan mo na ang dahon, mapuslan mo pagid ang bunga. Kaya suno man sa aton sini mga consumers kag sa aton sini mga manugbaligya, ilabi na sa mga farmers naton.
kadamo sang mga talamnan sang katumbal nga kotitot nga naapektuhan sang mga calamity or kalamidad. Ilabi na dito sa Bicol region, kay ilak din, yung katilaw sa mga makanga pagkaon to Bicol, ay na, ilan na Bicol Express, di ba? Naapektuhan gito yung ila production sini, na? Ang ila mga pananom sang mga katumbal nga gagmay or yung mga kotitot kung sa aton pa. That's why nga gamay ang supply sa mga merkado. Sa mga taga-Libertada, no? Sa inyo, damo, tagpila, sa mga naka-eksperyensya bakal, tagpila, diriya sa aton sa siyudad ng Bacolod. Kay actually sa principles ng law and supply and demand, basta taas ang demand, jutay ang supply, mahal ang presyo. Pero kung damo ang supply, damo ang demand, damo ang supply, gamay ang demand, barato ang baligya. Diba? Ito na malipatan. Alas 2:40 ay tinawili naman si Tawe. Alas 2:40 na, relax lang ha. Mabalik si Tita Wilma pagkatapos anay sa pila naton ka mga pahanumdom. April Mallorca or Sabia. Good afternoon, Tito Wilms. Yes, dear. Thank you, Gid, and good afternoon to you. Hi, Tito Wilma, monitoring in Barangay Maurian, Montesa. Salamat, Gid. Kay Lily Enrile, salamat man sa imo. KJ Nueva Bleaches is watching. Kamusta ikaw, KJ, ha? Salamat, Gid, and good afternoon to you. Salamat, Gid, sa imo. Na kay, Wow, husto ginatawi, Siling nag-PM sa akon, husto ginatawi, gabiti mo ang kakang kung magkaon ka. Siling gani ni KJ, gatas imnon dayon titawi para, siling niya, para madula ang kahang. Good. Well, thank you, Gid. Thank you, Gid, sa imo, KJ. Kag, yes, dali lang, Gid, ara sila ay tawe. Salamat gid. Maricel Chavez, good afternoon kay Glyn Gatugay. Hera Loxin Talaban, good afternoon. Kay Arsenio Lagas, mayong hapon man. Thank you gid. Salamat, good afternoon gid sa imo and Merry Christmas. Kay Jimmy Banguero, Merry Christmas man. Chona Von Benito Cantanilla kay Lilibeth Ninia, salamat gid sa imo. Mark Hancom Villebra, salamat. April Mallorca Orsabia, kag kay Lee Jane Aniano, kag kay Helia Ian Villaflor. Fernie Espanyola, salamat man, kag kay Jeneline Huerva, kay Miguel Nambong, hi. Mayong hapon, kay Ernie Odascolida, salamat man. Kag kay Ninita Tanyo. YR Alaban. Happy Lou, salamat kag Ruel Trico, salamat man. Kag mayong hapon, Inday Mary Jessel Bustillo Kalapa. Doy Gerald, salamat kay Chon Netuil Obida. Kay Pinky Ginking, parte na mga account name ina. Kay Joseph Halanduon, salamat. Okay,
Sabado. In the Wilma Cabarlis Place, pahimunong anay girl, ha? Kay naga-on air ang imo si Nicole kay Tita We. Relax ka. Ha? Okay. Sa itong horoscope para karon nga adlaw, Sabado, una-una ito ng zodiac sign nga, Sagittarius. Ang mga Sagittarius, amoy ni mga natao, Nobyembre 23, tubtob, Disyembre 19. O, Disyembre 21, Tito Wilma, na? Nobyembre 23, tubtob, Disyembre 21, Sagittarius, sundang na batyagan mo karon nga adlaw, ha? Ari pagid, at ipanon mo ang kaugalingon mo, kag i-try mo mag-meditate para mangibabaw ang imo inner being, kag makalikaw ikaw sa tensyon, bangod sang mga hitabo nga magagawa karon, magatuhaw iya karon nga adlaw. Mga maswati mo nga mga numero, hindi ariyo inom ka kuno damo tubig karon nga adlaw ay nan kay kulang ikaw sa tubig. Okay, 7, 15, 33, 22, 45 kag 6. Pearl white is your lucky color. Capricorn, Disyembre 22 tubtob, Enero 19. Bi-apresyara man Capricorn ang mga upod mo dira para nga malipay man sila. Kag ari pagid ang proyekto nga imo ginapaminsar himua ina kay nga madamo nga mga achievements ang imo maangkon halin dira sa amuna nga proyekto. Mga maswati mo naman nga mga numero 3, 51, 40, 14, 22 kag 43. Lilac violet is your lucky color. Mga Aquarius sa winning mga tao, Enero 20 to Pebrero 18. Ikaw naman Aquarius, kung ano ang mga hilimuon mo nga dapat himuon, kag makapahalipay sa imo, buhata. Kay nga, sundon gid ikaw sang madamo nga blessings. Kon ara damo blessings, magabuli gid ina sa kaayuhan sa imo kabuhi. Kag magpaambit man ikaw kung maera. Mga maswati mo man nga mga numero 5, 30, 25, 13, 48, kag 32. Mustard yellow is your lucky color. Pisces, Pebrero 19, tubtob Marso 20, ay abi hasaang kaugalingon mo nga ara ka sa publiko. Kay nga makabulig ina sa imo negosyo kung may ara negosyo ikaw, no? Kay kung may negosyo ikaw, sige padayon ang pag-abot sang grasya sa imo. Mga maswati mo naman nga mga numero 4, 22, 46, 32, 48, kag 15. Vermilion red is your lucky color. Sa mga Aries naman, ang mga Aries sa mga natao, Marso 21, tubtob Abril 19, abi mag-travel ka. Sunda ang imo sini mga plano para nga malipayon man ikaw karon nga weekend. Pero maghalong ka kag hindi ka magkadto sa mga lugar nga makabutang sa imo sa peligro atong sa pandemic, no? Amo ina ang makapahalipay sa imo sa go ka. Pasugtan mo man ang isa sa miyembro sa inyo pamilya kung anong iya gina pangayo basta para lang sa kayuhan. Mga maswati mo naman nga mga numero 12, 7, 35, 28, kag 23. Ice yellow is your lucky color. Taurus, ang mga Taurus na tao, Abril 20, tubto Mayo 20, maga-enjoy ikaw sa kung ano man makita mo nga kahiwatan karon nga adlaw na okay, may magabot sa imo nga grasya, kag may magahatag pagid sa imo sang bulig para nga mangin maliphayon ikaw. Maswati mo naman nga mga numero 5, 14, 22, 34, kag 50. Carrot orange is your lucky color. Alas 2:52, relax lang. Si Tita Wilma magabalik pagkatapos sini. Life Extension. Salamat gid. Mayong hapon dira kay Edilao, sir. Good afternoon, salamat. Ara man siya kuno gyapon. Upod si Nanay Isabel. Tawe, greet ko lang si Jerry Villorante sa Bacolod South naga. Metro Bacolod South,
Hospital. Always watching you. Salamat gid Ray Rosalie. Francis Samson Jr., thanks sa info, Tito We. God bless. Likewise, na? April Mallorca Orsabia, good PM, Tita Wilma. Kay Rian Montesa, monitoring in Barangay Maaw. Paamo ka na. Barangay Maaw. Salamat, gid. Inday Chen, good afternoon. Okay lang. Mayong hapon lang dira sa inyo ni Jeff kag sa inyo nga baby. Thank you, gid. Kag salamat sa pag-upod man kay Tita Wilma karon nga hapon. Kay Ana Ruby Kiatson, Tuto Dennis, Richard, Tibor, Roma, good afternoon. Kamusta lang dira sa imo and Merry Christmas. Kag kay Maricel Chavez. Maricel Chavez, good afternoon man sa imo and thanks gid. Araman si Inday Ronaldin Armamento, si Inday Jean Hesulgon, dira sa may Bebs Mango Stand, sa may Valladolid, salamat. Kag kay Junel Ortinas, kag kay Ma Tessing, Marman Convelibra, salamat gid. Okay, salamat gid sa inyo mga anak. Gemini. Ang mga Gemini, amo naman ini mga nitaw, Mayo 21, Tubtob, Hunyo 21, kinaglan mangin malipayon ikaw sa tanan mong himuon karon nga adlaw. Gemini, i-enjoy mo lang. Mag-set ka sang goal. Kag hatagan mo ina oras, not? O titiran mo gid, wala duda. Magets mo gid siya. Maangkon mo gid siya. Gemini, mga maswati mo naman nga mga numero 9, 36, 25, 42, 53, kag 11.
Cinnamon brown is your lucky color. Sa mga Cancer, Hunyo 22, tubtob Hulyo 22, oy, may sorpresa ikaw nga bisita nga mag-aabot karon nga adlaw. Kag isa man ka oportunidad ang iga-offer sa imo para sa imo pagka-creative. Maswerte mo naman nga mga numero 5, 41, 26, 35, 14, kag 18. Jade green is your lucky color. Yes, Leo, mga Leo, Hulyo 23, tubtob Agosto 22. Leo, hindi pagsapaka mga chismis. Ba mo sila mga chismis, tamar. Bisan si Tita Wet, tamaran ko na. No? Hindi na pagsapaka kay makagubat na sa imo adlaw. Na, hindi ina pagsapaka kay magabalik ina sa ginhalinan. Baga ni i-ignore. Kag Leo, halungi man ang imo ikaayong lawas. Mga maswati mo nga mga numero 6, 33, 9, 25, 12, kag 24. Mango orange is your lucky color. Sa mga Virgo naman ng mga Virgo, nito Agosto 23, tubtob Setyembre 23, tanan mo nga loan Virgo, mabayaran mo gid ba? Kag untatan mo anay ang pangutang. Untatan mo kun anay ang pagpangutang. Kung makontrol mo kaugalingon mo kontrola para man nga maangkon mo ang katawhay. Kag hindi ka makakita sang kaaway kung wala ikaw sang utang. Mas swerte mo naman nga mga numero Virgo, 7, 28, 31, 22, kag 44. Lilac violet is your lucky color. Yes, ang mga Libra. Ang mga Libra, Setyembre 24, Oktubre 23. Tinguhaon mo nga ang tanan mo nga ginahimo na ka-align sa source mo. Inspired kag gikaron nga adlaw sa madamo nga bagay. Gani, productive ang bilog mo nga adlaw. Maswerte mo naman nga mga numero 10, 46, 27, 32, 45, kag 12. Strawberry red is your lucky color. Kag sa katapusan natin nga zodiac sign Scorpio, Oktubre 23, tubtob Nobyembre 22, makita mo kag maangkon mo ang maayong enerhiya karon nga adlaw, ari pagyud. May klarifikasyon sa tanan nga himuon mo. Gani kinahanglan mo gid nga mangin klaro ina kay tungod ina ang may angot sa manggad nga mag-abot sa imo. Mga masuwati mo nga mga numero Scorpio, 6, 15, 23, 46, 57, kag 32. Electric blue is your lucky color. There you have it. Nabadiyan ito na itong tag sa zodiac sign para man sa ito na horoscope. Karoon nga nga adlaw, Sabado, weekend na weekend, Disyembre 19, tuig 2020. In Punto Stress, Action Radio Philippine Standard Time at on 3 o'clock, prayer. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, we trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you. Padayon kita sa pagpangamuyo. Yes, ang ito na orasyon para bato sa ginapangatubang neton nga coronavirus disease and COVID-19.
Oratio Imperata, batok sa coronavirus. O Diyos nga amon amay, kami nagapalapit sa imo, sa amon kinahanglanon, sa pagpangayo sang imo panabang, batok sa 2019 coronavirus o kon COVID-19, nga nagutas sang kabuhi, kag nagtublag sa kadamuan. Kami nagapangayo sang imo grasya para sa mga tao nga gintugyanan sa pagtuon sang kinaiya kag ginhalinan sang sini nga virus kag sang balatian nga iya gindala kag sa pagtapna sang iya paglaton sini. Ihatag ang imo pag-ubay sa mga kamot kag ihibalo sa mga dalubhasa sa medisina. Agud ila maalagaran ang masakiton si may kasangkol kag kaluoy. Subong man ang mga ahensya sang gobyerno kag pribado, agud sila makakita sang bulong kag kasulbaran sang sini nga balatian. Kami nagapangamuyo sa mga nagmasakit. Kabay, ngang ila maayong nga lawas, magapanumbalik sa gilayon. Ihatag sa amon ang grasya sa pagpangabudlay para sa kaayuhan sang tanan, kag sa pagbulig sa mga nagakinahanglan. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi kay Kristo, imo anak, kag among Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Diyos sa tanan nga mga tuig sa pangakatuigan. Amen. Maria, mananabang sa mga Kristiyano, igampok mo kami. San Rafael Arcangel, igampo mo kami. San Roque, igampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, igampo mo kami. San Pedro Calungsod, igampo mo kami. Kag salamat kin, mga palangganiton nga mga tagpalamati. May damo gin nga salamat sa inyo pag-upod kay Tita Wilma sa pagpangamuyo. Pero syempre sa sini nga bahin, andas man si Tita Wilma magpaalam. Ato na coffee break kay upod man ay Zenton Plus Coffee Mix na. Ay Zenton Plus Coffee sin 9 tuig 2020 kag nga ngayon mabilin nga Bible verse for the day halin sa Psalm chapter 29 verse 11. The Lord gives strength to his people. The Lord blesses his people with peace. I can't say goodbye. Madamo gid nga salamat. No matter. Happy weekend sa inyo. Happy Family Day, para boss kag happy Sunday. Lunes na naman kita mag-updenay. So, standby na sa matang mga drama, mensahe sang paghigugma. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. I can't tell you. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio.